Sa wala pa matuga ang kalibutan, hiyara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios, kagang pulong Dios. Halin gid sa ginsuguran, ang pulong kaupod sa Dios. Paagi sa pulong gintugas ang Dios ang tanan nga mga butang, kag wala sing may natuga kung indi paagi sa iya. Ang pulong among ginhalinan sang kabuhi, kagang ini nga kabuhi nagdala sing kapawa sa mga tawo. Ang kapawa nagasiga sa kadudulman, kag ang kadudulman wala makadaog sang kapawa. Ang pagtuon sang doktrina sang Santa Iglesia ilabi na gid ang katesismo isa ka obligasyon sang tagsa ka binunyagan. By the virtue of our baptism, we are anointed as prophets. Kag bilang mga propeta, kita may katungdanan hindi lamang sang pagwali sang maayong balita, kundi sa pagtuon man sang aton nga doktrina kag sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay Mateo. Kaangay kamo sang asin para sa mga tawo, pero kung ang asin hindi na maalat, wala na sing paagi nga mapaalat pa ini. Wala na ini sing pulos kundi itampok sa dalan, kag tapakon iya ini sang sulukban, kundi ginabutang niya ini sa tulungtungan agod maiwagan ang tanan nga yara sa balay. Subong man dapat ninyo pasigahon ang inyo kapawa sa mga tawo agod makita nila ang inyo maayo nga binuhatan, kag magdayaw sila sa inyo amay nga yara sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Maayong aga kag pagidait makauturan ko kay Kristo. Ako si Father Fremar Silva, ang Spiritual Director sa Ang Diyos Gugma Community. Nagaagda sa inyo asini naman nga episode sang Alpha kag Omega, the beginning and the end. Ululupod kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios kag sa pagtuon sang doktrina sang aton Santa Iglesia. Makauturan ko kay Kristo sa aton nga santos nga Ebanghelyo, may duha ka images ang gina-invite sa aton si Lord, to be a salt and to be a light. Mangin asin kag mangin kapawa. Mga utod, ang asin may duha ka primary purpose: to give flavor and to preserve. Just try to imagine eating a food without salt. Bisan paano ka mahal sina, pero kung wala sina sang asin, mangin wala ina sang damil. It is the salt that enhances the flavor of the food. However, the salt is likewise used as a preservative, especially na gid sang una nga panahon nga wala sing refrigerator. Ang pagkaon ginaputos sang asin para hindi madali mapanos kag magamit pa kag makaon pa sa malawig nga tinion. Mga utod, however, si Jesus nagaagda sa aton to function as a salt. We likewise give flavor, and we likewise be a preservative, act as a preservative. Mga utod, sa tunga sang isa ka hopeless society, let us be a salt that brings hope to other people.
Sa tunga sang mga nagakasubo, let us be a salt of joy towards them. Sa tunga sang masiling naton, puno sang sosyudad nga puno sang kalainan, let us be a salt of goodness to them. A pinch of salt changes everything. Ang aton gamay nga contribution bilang asin sa tunga sang ning kalibutan, sa tunga sang sosyudad, makahatag sabor. And it can surely influence us. However, there is this tendency, my dear brothers and sisters, nang ini nga aton nga pagiging salt, ginapungga naton, wala naton ginagamit. When we are in the midst of negativity, we allow ourselves also to be overcome by negativity. Sa tunga sang hopelessness, we too have become hopeless. Sa tunga sang kalainan, ginakaon man kita sang kalainan. The salt in us, wala naton ginagamit. We hide it because perhaps of certain fear that this salt have no effect at all. Pero makauturan ko kay Kristo, ang ina nga kaalat nga aton ginadala surely can influence, surely can affect. Another function of the salt is a preservative. Mga utod, we preserve. Agud to nga ang isa ka pagkaon, hindi madali madunot, hindi madali madula, kag para magamit pa kag makaon in the future. Mga utod, sa tunga, in this world, in this post-contemporary world, wherein traditions of the church has lost its meaning. Many people, especially the young, finds no interest in these traditions of the church. And let us be the salt to preserve those traditions, those practices that has influenced a lot of Catholics, that has made a lot of people saints. Madamo mga utod ang naga-accuse sa Catholic Church nga being obsolete. Kung sayuron pa ang mga teachings ang maginapanindugan sang Katoliko, hindi updated. Wala na sing masiling nila nga wala na sing epekto para sa ila. Let's say for example, abortion. Father, hindi na nauso subong ang sanctity of life. Kung hindi gusto ang ginikanan, ipa-abort. Kung hindi na mag-work ang relationship sang husband kag wife, i-divorced. Sa subong nga panahon, ang paghigugma is not simply exclusive to man and woman, but even to the same gender, duha ka lalaki, duha ka babayi, amo na ang uso subong, Father. Mga utod, nadula na ang tradisyon. These traditions are not simply Catholic quote-unquote traditions, but these moral teachings are teachings of Christ Himself. Ang task sa church is to be salt, is to preserve this madula bisan pa sa sininga post-modern world. Pero ang kakasubo, madamo sa aton ang nadula na ang ini nga alat kay naubos na impluwensya sang pagtinunan sang kalibutan. Magkauturan ko kay Kristo, as preserve
as preservative to these teachings and traditions of Christ, it is our task to hold and to defend the gospel values. The gospel message does not go outdated, it does not go obsolete, because after all, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Yes, the tone changes, but the content in the lyrics is still the same. Nagalain lang ang tono, ang the way it is sung, pero ang content, ang ebanghelyo, palarihos sa gihapon. Because after all, the teachings of the Lord is not simply about kung sino ang damo, kung anong moda, kung anong majority. No. Gospel values, moral values, does not need majority, but rather bisan gamay ang nagapati sini, kay amo ini ang dapat ina i-preserve. Another image na gingamit ni Jesus sa ibong gospel is to be light. Mangin isa kakapawa. Mga utod, ang kapawa, of course, light, has simply one function: to enlighten the darkness. To enlighten darkness. Kapudlay mga buhi sa dulom. Siguro ay hana ka-experience kita sang na brown outan kung gabi. Okay lang kung may ara ka nga dala nga flashlight o kung lighter o kung posporo. Pero sa tunga sang kagabihon kung na brown outan ikaw, sigurado mauntat kagid kay basi makasandad kita. Mga utod ko kay Kristo, Jesus is the light of the world. Kinhambal ina sa ebanghelyo that Jesus, that light, it's not simply an element of matter. Light is a person. Light has a name, and it is Jesus. And because of the goodness of the Lord, ginpaambit ina ni Jesus sa aton ang ina nga kapawa. When we were baptized, siguro ang nagapamati subong nakatambong kung paano hiwat ang sakramento sang bunyag. Part or essential part of the rite among pagsindi sang kandila. Ang ginikanan nagasindi sang kandila from the Paschal candle. Ang pari nagasiling batuna ang kapawa ni Kristo. Kang ina nga kapawa nagaiwag sang tagsa kabinunyagan. Each and every baptized, my dear friends, is a light. Ang tagsa ka Kristiyano nga binunyagan is a walking candle, is a walking light by virtue of our baptism. Kani si Jesus nagawarn sa aton, hindi pagtagua ang ina nga kapawa. The light is meant to be shown. Hindi pagtakluban, hindi magkahadlok. Again, there's always a tendency to hide that light. Ang aton permi nga ginasiling kagamay man ang sining kapawa. Taguon ko na lang ni. Do hindi man gid maka-epekto sa iban. But imagine if each and every baptized will be proud, will be courageous sa pagpasiga sa ila kapawa. Siguro daw kasanag sang kalibutan. Kung nga may ara nga kapawa ang kalibutan. Amidst
this darkness that we experienced because of greed, because of corruption, because of selfishness. Kabay pang ina nga kapawa magdala sang paglaom sa iban. Sa aton nga first reading, taken from the book of the prophet Isaiah, nagsiling ang propeta, magasilak sa inyo kaangay sang pagbutlak sang adlaw. Ginpaanggid ni propeta Isaías, naghatag siya sang ways kung paano ini nga kapawa magasiga. Hatagi ang mga ginagutom sing kalanon. Abrihi ang mga puluyan sa mga imol nga wala sing balay. Hatagi sang bayo ang wala ginasuksok. Kag indi magbalibad sa pagbulig sa inyo kaparyentihan. By doing this, we have become light to other people. Sa mga ginagutom, ang kapawa, sang paghatag sang pagkaon. Sa mga wala sing puluyan, ang kapawa sang pagbukas sang mga puwertahan para sa ila. Sa mga wala ginasuksok, ang kapawa sa paghatag sa ila sang bayo. My dear friends, dear brothers and sisters, the light is meant to be shared. It is not meant to be kept. That light is meant to be shared and not to be kept. Because after all, we have become selfish of that gift of light that we have received from our baptism. Makauturan ko kay Kristo, kabay pa, mangayo kita sang grasya, nga mangin asin kag mangin kapawa para sa iban. Kung tan-awon naton, the function of the salt and the light is for other people. The salt, kung tan-awon naton, ang asin, ang iya function, hindi man para sa iya kaugalingon, para sa iban, to bring flavor, to preserve. The salt does not need flavor. The salt does not need to be preserved. It is always for others. The same with light. Light does not need a light, but light is meant for other people. Amuna mga utod ko kay Kristo, ang pag-agda sa aton ni Jesus. To be light for those brothers and sisters in darkness, and to be like salt that brings flavor and preserves. Amen. Umpisahan ang adlaw sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Paagi man sa makatikesis sa sininga programa, mapadalom nato ng atong paghangop kag pagtuo kay Ginoong Hesukristo kag sa Santa Iglesia. Diri lang sa aton programa, Alpha and Omega, ang ginsuguran kag ang katapusan. Kaupod kay Reverend Father Fremar Silva.